Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon,
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna ang alas 9 sang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw kita sang Domingo, petsa 2 sa bulan sang Enero sininga tuig 2021. Mga kabombo, ti sa subong Domingo na mga kabombo, pinakauna gid nga adlaw. Akon pinakauna nga Domingo sa tuig 2022, liwat naman kita nga naga-updanay sa subong nga gabi. Agod nga istoryahan. Kag patpato ng pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Ilabi na gid sa marriage. Nga ato nga tupiko sa subong nga gabi. Kag sa sining gabi mga kabombo, kami ang inyo mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kagkaroon mga kabombo, ang ato naman nga tupiko sa subong nga gabi ang nahanungod kung paano bala naton mamintinar ang maayo nga marriage life sa subong nga tuig 2022. Yes, Bombo Zalde, no? Kay honestly, Bombo Zalde, sa nga nagligad nga tuig, kadamo, gidya, sa mga nagpinakasal, bala sa 2021, na-notice mo man, mga classmates ko, mga batchmates ko, puros tanan mga nagpinakasal last year. Hindi ko sure kung sa aton na gid, no? Kay bisan sa akon man, sa part man, sa mga kilala ko man, do kadamo hotod mga kilala nga mga nagpakasal this year. Dire sa mga bahin sa October, November, December. So diragid niya mga binulan mo Jaire. Kag may harap pa mga mapalagas Enero. May mahingagaw pa, no? May mahingagaw pa. May naghambal gani, Bombo Zalde, nga ang iban ko, no, do mas ginpili nila nga magpakasal this year. Kay may excuse ko no nga, hindi ka ko na makapanghagad sang bisita. Kay may ara bala sang limit lang bala sa pwede mapatambong bala sa mga kasal, no? At least mas makatipid ko, no? Pero Bombo Jaire, makita mo gitang dedikasyon, na. Kaya kung biskan sa ano pang sitwasyon, biskan ano pang nagakalatabo, wala makapugong. Sila nga paghigog maanay. Matubangay gid sa altar, tubtubya sa ila yung pag-isa na gid sang mag-asawa mo Jaire. Apa nga pamangkot, dira. Paano mamintinar kay isang 2021 daw malala gid ang sitwasyon. Madami sa mga trahedya, mayara sa COVID-19, mayara sang mga bagyo nga nagigo sa aton. January 1 pa lang sa naligad tuig. Ang pagtapos ang tuig, te mga kamuna. Ang mga bagyo nga nagigo sa aton, tuman ka makahalali, ti dako man ang epekto sa mga pamilya. Ti ang mga bagyo, ihan yang makasal, bago lang mag-asawa, paano nila i-handle, paano nila dapat ngayon maintain na rin nila yung relationship, Bombo Jaire. Yes, kagkalabanan nga daan, Bombo Zalde, sa mga newlyweds sa karon, yara sa mga mid o kon early 20s, no? Mga ages 24, 25, 26, and so on, no? So, kumbaga, do ka mga pamatanon pa bala, no? Mambal pa naton nga mga ara naman sa marrying age, pero mga hubin paghihapon. So, kanami, gid kaya makakuha kita sa mga tips bala, Bombo Zalde, kung para kung anong himuon, no? Sa mga newlyweds, agad nga ma-maintain ang ilang marriage life, no? Sakto gid mo Jaire kay may ara kita sang guest sa subong nga gabi, ti isa ni saya ka psychologist, isa guidance counselor, Bombo Zalde. Ti forte nya gid ang magtudlon hanungod dira sa diraman Bombo Jaire, ti mahatagan gid kita ang mga bag-o nga mag-asawa, bisan pa mga daan nga mag-asawa nga may ginatubang abi nga problema sa 2021. Ti mahatagan sang tips kung paano pa bala mapabaskog pagid ma-maintain ang ilaya nga relationship, Bombo Jaire. Amo na gani, Bombo Zalde, no? Kagyara na, Bombo Zalde, sa piha nga linya ang ato nga guest for tonight, no? Si Dr. Donalyn Lastima. Doc, maayong gabi. Thank you so much. Gisang sini nga time, Doc. Maayong gabi, Doc. Good evening. Good evening, Bombo Jaire. And wala ko nakuha ang name sa imong partner kanami sa iya tingog. Hindi ko siya makita sa akong screen.
Doc Donalyn, Mayong nakaupod gabi. mo nakaupod mo Doc Donalyn sa subong nga gabi Bombo Zaldi for the second kag si Bombo Jaire de los Reyes ti ang aton nga Bombo Zaldi. ti ang aton nga tupiko sa subong Doc no nahanungod gid sa pamilya kung paano bala ma-maintain abi ang relationship sang pamilya subong nga 2022 kay daw medyo malalakid ang sitwasyon sa 2021. Ti sugura naton Doc no sa umpisahan gid naton sa pinaka basic. Paano bala Doc mabalaan Doc kung ready na ang isa ka couple para ya sa pagpakasal Doc? Salamat sa amo nang pamangkot. No? Ang una sa tanan gusto ko magmaayong gabi sa aton mga tagpalamati kag sa nagalantaw sa inyong program. This is indeed no a very relevant ang issue or ang topic nga pag-discuss natin is very relevant because we all know no ang marriage or ang family isa sa gina-attack sa sitwasyon, circumstansya no, that basically affects not only the couple pero ang mga kabataan man as well no, being as we all know family as the basic unit of our society. So basically mag-start kita sa kapamangkot mo kagina no, Bombo Zal correct no, Bombo Zal. Alright, so before ko sabton ang imo pamangkot kagina, paano na to mahibaluan kung ready na or hindi ready no ang aton nga couple. Pero let's define anay marriage no. Una sa tanan, paano naton ipag-define ang ginatawag naton nga pakasal or marriage. Marriage is a major life decision. Do you agree? Yes. Yes, grabe katulong sang yes, no? Correct. It is a lifetime commitment. So it's something pagambal mo yes, hindi ka pwede in the middle man no ka na, no? Because it is a lifetime commitment. And aside from that, our law, no, it is actually a legal contract that will bind a man and a woman not only for a lifetime of togetherness but also sharing resources kung anong ara sa iya kag-ara man sa imo iga-share ninyo no to form a family which kagina mo naging define natin the basic unit of our society. So basically sa konteksto sang marriage yung ginahambal natin before siya i-found natin, it is not only about the life of a couple but also the life of their children, kabataan nga iproduce nila no in the context ng ilang pag-asawahay kag syempre ang future nila together. So therefore it's very very important to consider, really you have to really think about it if you're really ready to get married or not to get married. Now question nyo kagina, paano natin mahibaluan kung ready na ang couple magpakasal? Di una-una ginahulat na natin ang tiyempo para sa saktong may sakto bala nga edad no sa pagpakasal. No, sa aton layiti madapat legal ang imo nga edad para magpakasal. Basically ang paghulat sang right time para to get married kag magkaroon ng bata or children no will give both the boy and the girl no enough time, or the man and the woman enough time no to develop and achieve capacities na kinahanglan nila to become better parents, one of which syempre ang levels ng education. Naintindihan bala nila ang konsepto sang marriage. Di obra ang obra bala nila makasarang, makabakal na bala ina sang bugas para ipakaon sa ila kaugalingon kag sa kabataan no. Economic stability inalantaw man naton kung ready na ang couple no economically. Personal maturity, because we all know kaginahambal ko gani no, it is not just something ginadesisyonan mo overnight. It is something it will also take on your personal maturity no on the decision that you're going to make. And ang imo nga self-confidence ang imo nga salig sa kaugalingon nga kaya mo na gid bala no kag ready ka na gid bala sa responsibility or tanan nga responsibilities attached to being married. Sa concept sa mother sa isa ka babayi no dapat syempre physically ready na magdala kag maghatag sang magdala kag mag-give birth no, gestation, pregnancy, consider mo na kung ready na ang lawas mo kag ready ka man emotionally and psychologically no. When I say emotionally, mentally, physically, economically, I'm not only referring to mothers sa among context of both parents should be ready emotionally, mentally, physically, economically, and ready to raise
no, the child. Kay ginalantaw naton ang gusto ko bala mas maintindihan naton ang readiness mo sa pagpakasal because hindi ka lang magpakasal para lang man nga may upod ka. I mean, it's more than that. You want to create a family. You want to, procreation is also in the mind of married couple why they opted to get married. So, muni sila ang dapat lang tawon natin nga mga aspeto para may baluan kung ready na gid bala. So, nangin ready to ayhan ang aton mga couple, no? Hopefully, ready sila. Kabay pa gani, Dok, no? So, physical to, Dok, no? Economical, financial, kang mga aspects, Dok, dapat ready gid ang couple hindi sila magsulod sa marriage. So, Dok, bilang isa, Dok, guidance counselor, may idea ka, Dok, kung nga kadamo sa nagpinakasal sa nga 2021 nga mga couples? Well, no, apart from the pandemic, I'm sure mga na-late na, na-delayed na nga ang mga plano. Kung lang taon nato, no, ang realities nato, I'm sure damo na nagplan yung magpakasal, tapos na-extend lang or na-delay because of the pandemic. And yeah, kung nangin sila nangin 100% sa ilang decision to get married, well, that's good, no? Nami man na nga napabinsaran nila. No? Why I'm telling nga nami, of all the things that's happening around us, no, to get married is one of the best, di ba nga, experience sa isa ka couple, and it gives us a happy feeling because, starting a new life together is a good, positive feeling, especially during this time. If that our couple nga nagpakasal sang subong nga time, ready na sila nga mag-commit sang ilang kaugalingon sa isa kag isa. Doon na-excite man ko na, Dok, si Bombo Zalde, Dok, magpakasal sa imo nga mga ginpanghambal. mas ma-excite gid na siya karon sa aton nga mga iban pagid nga pagaistoryahan, no? This is such a beautiful topic, no, to talk about. Dok, given nga daw kadamo sang ginkasal subong yung asang 2021, ano bi, Dok, ang mahatag mo nga mga tips diraya nga sa mga newlyweds sa mga bag-o lang gid nagsulod ya sa kabuhi may asawa para sa subong nga 2022 kay panibag-o naman nga tuig para mangin maayo ang ilang marriage life, Dok? Wow, grabe, no? But, before ko nasab doon, Bombo Zalde and Bombo Jaire, I am not claiming to be an expert, kabalo kita nga, kada isa sa aton have our own sets of stories, love stories. And this one, ining couple na nga nagpakasal this year, syempre they have their own set of love stories nga gi-share sa isa kag isa. But basically, no, based sa akong experience sa marriage counseling, no, which I also do when couples ask me for counseling. So basically, kung lang taon nato, no, we always wish for the best. But we should expect for the worst. Ang marriage, wala siya ga-promise ang bed of roses. It is actually, kung sana pa, it's a journey that you are going to go through together. No, kanami pamatian. Dapat, subong kanami, panikiti ang feeling is so, fresh pa. So lovey-dovey, no? Ka-fresh pa, hopefully ma-maintain. Because, to fall in love is easy. But staying in love, no? That's one of the challenges ng couple, no? To stay in love together. Pero ano nga pon pag ipagabilin sa ilan nga tips, no? Yeah. They're well, wish for the best, no? But expect the worst para mas mangin ready ka, no? Hindi mo na mabalaan not until you're there mo. You cannot just say nga kaya ta not until you are in the face of challenge, kamambal ka, okay, kaya tagali ka duwa. No, but when you are together, when you truly believe that you love each other, you committed yourself to one another, and of course, no, with the grace of God, mas nami pagit nga tatlo sa relasyon, no, may Ginoo, because it will also strengthen the marriage, So, yeah, I think fall in love and stay in love. So kanami, gid Bombo Zalde, no? Fall in love and stay in love. Diba, Dok, mayara na do ka stages, Dok? Mayara na honeymoon stage, Dok, sa after marriage nga amo na anay, Dok, do super in love na sila. So after that, kuno Dok, do dira na masugod ang mga challenges. So Dok, ang mga challenges normally ang ginapangatubang sa mga married couple agod nga makapangaman man bi, Dok, kung may idea man ang mga newlyweds. Okay.
So I believe may mga idea ni sila because before sila nagpakasal, I hope, no, correct ko sa akong assumption that they underwent pre-marriage counseling. Sa pre-marriage counseling nga ginakandak at only sa church but LGUs so usually no nang ginatagaan sila sang idea na on the challenges na normally ginatubang sang married couple. And I'm sure some of them would also kung saan pa na pamatian kag nakitaan nila sa mga kilala man nila nga mag-asawa, no? But basically tonight allow me to remind each our newly wed couples nga ini nga mga challenges these are but realistic challenges nga atubangon or pag-aatubangon. So first let's talk about boundary problems. Ina ba lang, you know, especially subong ati ang cellphone, no, could also makahatag sang makatunga sang tiyempo, no, sa isa kag isa, no. First, boundary problems would also mean, no, respect the boundary that is allotted to each one. Like you cannot just say nga ti banata ka kinanglan mabalaan ko kung sino tanang gina-text mo or asawa ta ka dapat. You know, kinanglan i-respect naman ang kada isa kag isa. To both of you comes from you are unique individuals kita mo isa kag isa. So we do have our own set of paano tabalahin mo ang mga bagay on our own way, like mga personal things na obra naton. So we have to look into boundary problems. Kag most of the time about rigid na tigil ilinaway ang mga couple, no? Like for example, mga typical example, no? Ang pag dinawi bala sa balay, typically, no, mga lalaki, I'm not saying all, pero no, mga lalaki, no, after nila pag-abot bala sa balay, pag-ilis, butang lang kung diin. Dason ang mga asawa, ti amo man ang sunod kung diin to ibutang, no? Ang mga lago o kung ano dilang mga inuba and all. And kung kaisa pagid, no, even sa paggamit lang sang toothbrush, toothpaste, no, sang tube na pala, no, small things like that, no. But we have to understand nga we are both each one of you, no, are unique individuals, therefore coming from different experiences, lain ang pagpadako, lain ang pagpainsyindi sa mga bagay. So basically isa na sa dapat lang taon nato, no. Secondly, talking and communicating. Talking versus communicating. Duwa na sila ka different nga konsepto. Talking, di ba, hambal ikaw sang gusto mo ipabutyag sa imo partner. Pero do you really communicate to each other? Like when say communication, you listen but you also give feedback. Active communication ang ginanamin natin. Pero most of the time, no, miscommunication happens and thus it becomes a challenge. Okay, what else? Time management. Diba? Sometimes, subong okay pa ni. First few months, first few years, 2 years, do makasulod pa sa schedule, no? But what if when baby or ang mga kabataan, no, mag-abot? So, it would also affect time management. What else? Intimacy, no? Ang aton nga pagpalangga, ang pag-express ang aton nga pagpalangga sa isa kag isa, no? Lack of interest or opportunity to keep the couple sexual or intimate connection alive. So kung isa man isa sa mga challenges nga ginaatubang sa aton nga couple. And of course I've mentioned about once the baby arrives, so we call this turned focus, naglain ang attention, ang tempo, no, imbes nga ang baby mo, ang bana mo, no, ang baby nyo na. Doon kaysa mabalang bayan, to wala na ko yung ginasakpak ya, o puro na bata na lang, no. So basically isa sa mga makakita, isa sa mga reason man nga ka-challenge ang relationship. Another one, very important, I think, no, you would agree with me when I say emotional infidelity. So emotional affairs are not just about sex, no, but about having intimate relationship with someone outside the marriage. Which when you think about emotional infidelity, it does not necessarily mean to physical infidelity, but also sa thoughts. So, even mga kapaisa, no, products ang di ko anong kakulangan nga ginapangita mo sa iban. No, but
basically no nakita ko na sa mga literatures on infidelity. It's not about gali looking for someone to fill in. Kung sino bala ang nangin infidel sa isa ka relasyon, but it's more on looking for yourself outside. Hindi mo nakita sa bana mo, gusto mo nangita ka to sa iban because you are trying to find something na kulang sa imo, hindi kulang nga ginhatag sa imo, no? Kaya sa gali naga-start ang emotional infidelity, no? Very interesting topic which I believe manaming ni maistoryahan natin sa lain pag natin no, pero that's one. Another issue or another challenge, you would agree with me when I say money. No, is also one of the challenges nga pwede atubangon sa couple. Disagreements due to spending habits, di ba? Bal ko magina, lain kita dinaan. So, sari-sari nga itong paminsaron when it comes to spending, anong priorities, anong wants, anong needs, budgeting, and saving money. No? Kung sinong dapat mabayad, sang bill, anong i-prioritize, no? Kisa mo man na isa sa mga issues nga dapat lang taon natin. And second to the last is inability or unwillingness to forgive. There are times that when couple mas gina-consider nilang ilang ego or ilang pride, ay hindi ko yung maguna storya siyang may sala, things like that. So if we are unable to or we cannot forgive or really take into consideration nga kung ako gali ako lang permima. When you try to think that way, that will also become a problem or a challenge. And lastly is a lack of appreciation, kulang sa pag-appreciate. Kung kaisa, bahay or lalaki sa konteksto sa marriage, kasi dapat i-appreciate natin. It's not only babae, kasi may arata thinking ang babae gusto kita dayaw-dayawon sa iyang bana. Well, we love that. We like that a lot. Pero ang mga bana, namian man na sila nga ginadayaw man sila sang ilang asawa, gina-affirm, gina-validate kung ano sila kanami nga bana, kung anong namin ginugura nila, Same is true with the wife. So, lack of appreciation, kung kaisa, nagka-cause man sa problema. Lastly, gali ambal ko, second to the last, may last na gali, allowing technology to interfere, kung subong time, ining technology, nangin, mas damo pa tiyempo mag-ML, kag mag-online games, kaysa sa pag-istorya sa iyang partner. So, kung kaisa nagka-cause man ini, hindi lang yung kaisa, permegit, cause man sa problema sa mag-asawa. Especially mga millennial couple, ngati, they are into online games, di kayo nagpakasal, part na sang life, di paano pa na naton mag-adjust on that. And that becomes a problem too. Kadamo sa intention ko. Mag-asawa gali dok damo gid sang dapat nga bantayan, sang dapat nga paminsaron ang mga mag-asawa abi nga dapat ma-maintain nila nga wala sa mga problema ti na-mention ko na boundary problems, talking and communication, time management, intimacy, turned focus, emotional infidelity, money, inability, unwillingness to forgive, lack of appreciation, kag allowing technology to interfere. Dok, sa mga na-mention mo na, kaya daw ka amo ginang kalabanan, gina problema sa mag-asawa, ano dok ang mahatag mo nga paagi para ma-overcome na sang duha ka mag-asawa daw? Grabe kadamo. Actually, pulo lang na ang mention ko based on the pre-marriage counseling na siya nga module, which is very katahom nga module. Gin-create na sa 2018 sang different agencies, like the Commission on Population, DOH, amo na siya based on research na siyang ginpanghambal ko kagina. Now, paano na naton mo overcome ato siya ang pulo sa katamuon sa mga issues nila nga dapat naton atubangon as married couple. So, first of course, balik na to sa pinaka-konsepto sang pagpakasal, commitment. Magkambal kita commitment, anong pag-intindi naton sang commitment kaya ginasiling. Both kuno mag-asawa should be committed. Remember, sa readiness to pala ang aton nga
ang aton nga question kay gina nga paano takabalo nga ready na sila. Ti una-una kung committed sila. Because when we are committed, now husbands and wives, do not only focus on their own desires, sa ila personal nga desires, kag sa personal lang nila nga gusto, nga malipay lang sila. But more likely, focus on their relationship. Ano ang makapamaayo sa aton nga relasyon. No, nga ginaubratan ni ang dapat naton ubrahon nga dapat kita mag-focus sa dapat kinanglanon sa prioridad because both couples are expected rather not to be committed not only to each other but to the marriage, no, to create a high quality marriage. Hindi lang kay tungod nga nagpakasal ta tibala ka tayo ay ang commitment kasi mo amulang na no, hindi pwede nga amulang na gali but dapat holistic man when we say commitment, may isa ka research yung conduct pala ang Journal of Marriage and Family, no? Ini siya nga research yung publish no, sa National Council on Family Relations and it says very very interestingly no, on the concept of commitment. Di ba when we think of commitment, we think of it as a unitary phenomenon. Kung silingon, mag-commit ka, i-commit mo sa tanan nga bagay, di ba? Pero very interestingly, no, ini nga research nagpakita nga may tatlo gali ka distinct na experiences when we say commitment in the context of marriage. Una-una, commitment, it also means wanting to stay married. Kaya gusto ko yung hasta mapatay ko, married ko. That's commitment. Another one, feeling morally obligated to stay married. Like my moral, marriage for me is a moral obligation. So I need to stay married. So that's one thing. And the third one, the third distinct experience ko when we say commitment is feeling constrained to stay married. What silingon, wala na ko iban nga choice but to stay because of the legal implication of marriage. And very interestingly, because ang paminsan natin sa commitment, dapat unitary phenomenon. Pag nag-commit ka sa isa, commit ka na sa tanan. Pero ini nga research nagambal, the three distinct experiences, they stand, no, hindi sila highly correlated with one another. So it means to say, kada isa sa aton may rason nga aga commit kita sa aton nga self sa marriage. Either of the three reasons. Either you want to stay married, imo niya choice. Pwede man siya, gusto mo lang mag-stay married, pero hindi kaya morally obligated. Or pwede man niya nga, hindi ko yung constrained, pero ako niya choice to stay in the marriage. Or the other way around. Because the law says nga hindi ko makagawa sa sininga sitwasyon that until I file annulment or even divorce, di wala man diyan sa Philippines. But basically, amuning tatlo ka reason. Pwede mangin reason. But not necessarily nga unitary phenomenon siya. Okay? No, very interesting. That's one, no? Isa pa lang commitment. Second, C, communication. Which I believe isa sa mga dapat i-work on sa aton nga mga couple. No? Sa akon experience in marriage counseling, most of the time when one of the couple would say something, the other one would say, yeah, I'm listening, yeah, I understand. But hindi gid more likely after hearing, obrahon niya man gyapon ko anong gusto niya. But silingon, lack of communication, no? Hindi sila nag-come into terms. Nag-meet halfway para mag-compromise no, to one. And that basically affects now the relationship. When I say communication, I'm also referring to the silent, not only the verbal communication. Yes. But we also look into the gesture, the facial expressions. Kung mabal siya bala, dadulong ko to bala na yun, no? Pero, pero daga pamurugso siya, tikot silingon pa, hindi ako gusto idulong, no? Things like that. And at some point, no, it's very, very good, no, to keep an open communication. When we say open communication, open to hearing the things na gusto niya i-convey sa imo, and you act on it. Not only hearing, but listening, no? Active listening. So, paano na siya i-develop nato, no? Be aware of each other's expectations. So, kung bago pa lang kamo nagkilalanay, di ba lang ang rapport building pa na mo pagkilalanay pa lang. And to think, when you are married, lain man to yung stages ng pagkilalanay before marriage.
sa tuod lang nga istorya. When you are in the, arakan mo kapak after sang kasal, lain naman ang nga stage ang pagkilalanay. You know, you will be in the with the person 24/7, pila pa ka bulan, pila ka tuig. So lain naman na ang makaladiskubrihan mo. And that's an ending, no? So you have to be curious and everything na pwede mo ma-discover sa imo partner along the way. And very importantly, when we say communication, na may guro gina-verbalize naton. Hindi bala manugpakot ang aton partner, no? Kaisa mo na mga babae, na may trouble gining mga babae, no? Mga asawa nga. Gusto ko na, pero indirect bala, wala gambal, bakli ko na bala. Doon sa mahambal, ang anang bana nga, gusto mo gali, nga, way ka nagambal sa ako, nagambal ang asawa, hindi, nagambal ko si mo, gusto ko na, wala mo gigugin sa pak, wala mo gin-respond, wala ka nag-respond. Pero tani, kindiretsyon mo na lang ang balga, gusto ko na bala, bakli ko na bala. No, kung kaisaway, amo pa na, ginapakot, isang maluoy ka man sa partner mo, no? Or sa husband mo, or sa wife mo, hindi man na sila manugpakot, ihambal, no? I-verbalize naton. Same is true with your deepest thoughts, no? Kung kaisa, may mga gusto ka, may mga desires ka, pero wala mo siya na-verbalize properly, doon sa expectation mo, mapaktan niya na dayon, o sa jagid, wala yan napaktan, kundi inaway pa ka mo. Okay, wala mo gin-verbalize, paano siya kabalo? No? Also, sharing, no, aton thoughts, no, kag feelings to one another make us feel no worthy. The feeling balang you get connected with the person that you love, and that is something that is so meaningful. No, when you communicate to each other, and ang response is also the same affection that you feel. No, it's a meaningful experience nga dapat i-enjoy, no, sang aton nga couple or married couple. And lastly, you know, empathy. Empathy, what is empathy? Sympathy, empathy. Empathy is to higher level na siya sang empathy. It is experiencing or feeling the person sa iyang own nga shoe, no? Pag-understand mo bala sa iyang perspective by putting yourself in that person's situation. Kung ikaw man be, apoy ka nalin sa obra, nag-overtime ka mo, no, sa imong sa office be because may ginadalian, no, sitwasyon sang couple. So pag-abot sa balay, instead nga preparahan ka sa pagkaon, no, your wife would accuse you of so many things nga wala mo manobra, pero ti kadamo na siya may ginhambal, kadamo na nasakit ng buot, no. So basically that's not empathy, that's not being empathetic to your husband. But maybe when the husband arrived, the wife should, you know, feel nga ini siya guro mo kapoy gini gurong palangga mo ay dahil lang balaga, gusto mo manyapon, kakaon ka na, no, just being looking into sa perspective nga tiyaling sa sobra. That is, no, kisama baka some of you might think, tiyaling siya bala tuod sa obra, no? But depende man sa pagkilala mo sa imong partner or sa imong husband. So empathy would also mean, no, being contented with the relationship nga gina-perceive mo with your partner. So if your partner truly understand, no, your thoughts and feelings, di pala to kanami, no, nga hindi mo na kinanglan i-convey sa iya, pero naintindihan niya kung sa diin nga ang apoy ka permi, nga ang kinanglan mo overtime, or nga ang pag-abot mo sa balay, no, kung kaisa hindi ka nakapangusay, hindi ka because of, you know, you take care of the kids, but you know, wife, I'm telling you, dapat mangusay gid, maligo gid, kag magpreparar gid sang lawas, no, whenever the husband comes home. Because, you know, it also, no, conveys, no, a positive vibe para sa partner or sa husband. Okay. Sige, amo lang na anay kadamo gid, no, sang i-mention naton. Pero yeah, I think that's three important things that we need to consider. Sige, ang iba ni-insert ko na lang na karon, no, based sa aton na question. Dumalingaw lang taga ni Doc, no? Kung ang tagid kung kung may malawig-labig ang aton nga oras. So empathy, communication, kag commitment to Doc, no? Ang mga pilalang sa mga ways agud nga ma-overcome ini mga challenges sa marriage. Doc, Doc kadamo gid Doc sa nagapamangkot sini Doc sa mag-asawa ko no Doc, sino ang dapat nga masunod sa sulod sang balay?
sinugit bala ang banaw ko ng asawa, no, kasi job. But this topic actually, when I read your questions, minsan ako to, sinugit bala. Sa amon nga duwa sang bana ko, sinugit bala. You know, I can't help but also reflect, no. But also context no sang gender equality. We always think sa culture binato, no, we always think of gender stereotyping, di ba? Like when we think of planning or budgeting, dapat babae gid, no? So dumera kita nga kind of that gender bias. We could not blame, no, that way of thinking because ti amo na iyang namataan man nato, no, kay ti sang nagdako kita nakita nato naton nanay, sila ya ang nag-budget, sila ya ang ginatunghulan sang sweldo sang aton nga mga tatay, no. And when we are observing or when we experience such, we cannot help but also follow, no, the train of mindsets and also practices. But when we think of gender roles in general sa konteksto sang gender and development, hindi lang gali ang nanay or ang tatay, no, ang magaplano or magabudget, no, depende gid sa pag-istoryahanay sang mag-asawa. No, there are also instances nga mas sagad mag-budget ang tatay, no. Mayara man instances nga mas sagad man mag-budget ang nanay or mag-plan. It's just that our way of thinking, no, gender bias na tawag naton, nga si nanay gid una, no, si nanay gid or si tatay gid this and this. But basically, no, gender roles, what do we mean by gender roles, no? It refers to the socially determined behaviors. When I say socially determined behaviors, kay tiyan mo na mo ang namataan naton, amo na naanara naton. So ang mga task ag responsibilities, ang mga lalaki ginatagaan tas ang assigned nga gender roles. Na ang mga lalaki ma-provide, sila maubra, no, para maka-provide sa kinahanglanon sa pamilya, no, which is also good. Oh, I do not disagree with that. Pero what if kung ang asawa naman niya ang maga-provide, magapangita, maga-provide para sa pamilya, no, para mapaigo ang kita kag mabuligan ang kabataan, no, especially in education and all the needs of the family. May problema pala dira, no? I think wala. So kung mag-plan or mag-budget, depende, balik na to sa pag-istoryahan na isang mag-asawa kung ano ang nag-work best sa ila. Okay? Ti sa diri naman tayo nga bahin ya dok, no. Ti paano be mapabilin dok nga sang isa ka couple sang mag-asawa ang spark ya sa ilang marriage. Api sa halimbawa mayara na sila sang bata, dok. Gina-imagine ko git bala bombo jar ang pag-spark sa imo mata. Paano magapabilin o isa gini sa pinaka-challenging man nga mga pamangkot, no? Especially when I conduct bala mga marriage talk, no. Na remember ko I happened to conduct a talk on marriage bala sa mga military men and their wives during sang talk ko. Balko ba Diyos ko ang iban dito gin pamangkot ko mo ang number of years bala 30, 40, so ang iban mga newly married ko. So mabalaan mo kiti, no. Balko sige mag-start ang akon nga talk. Isa lang ang gusto ko himuon ninyo. Mag-start hasta matapos gusto ko go holding hands mga kamugyapon. O Diyos ko ang mga newlywed makita mo gid nga daw kakilig-kilig. Ang iban Diyos ko, mga naglawig na, no? Gyapon. Pero dito hindi na bala, okay, sige, just to comply sa gusto sang speaker. But anyways, no, going back sa spark na ginasiling natin, we all want, you know, ang mag-asawa, namian kinaiya, no, nga may ara gyapon spark, no? Because ang kilig-kilig balangan na feel ang romance, ang spark na namin natin romance, or romantic feelings, isa mo na sa nagahatag man sang spices, no, kag sang motivation man sa couple, no, to be together. Manami nga may amo na nga kind of feeling. But realistically speaking, syempre kung samtang nagadalom ng pagdanay galawig, galain ang mga priorities, galain ang mga gusto imuon. Kung kaisa man bakit ay hala nalipat na ko nga may date kinanglan mag-date gali. Especially when the children na arrive, may mga kabataan na. Ang focus ang asawa, syempre hindi taman manigar nga kung ikaw nanay, ti unahon mo tong kabataan, ang needs ng kabataan, no, and all that stuff. But how to keep, no, the spark
alive. I want to remind couples, not only the newlyweds, but couples nga nagapamati kang naglantaw subong kanami. You have to remember there are varied or wide range of expressing intimate sexual expressions. Sexual expressions, when I say sexual expressions, it would mean, example, holding hands. It would also mean hugging. Di ba la? Miski 30 years, 40 years, kanami man nagyapon ng comfort nga mag-hug ka sa iyong partner, no? Kissing, no? Even massaging, no? Hindi na takasarang, pero masayon talang kaya. Focus lang na dancing or maybe not doing the sex act. Siyempre, importante man ang aton nga communication or sexual intimacy, which is very, very important. So, sexual relationship, for the mutual satisfaction of both partners. Example, sex act actually is the most intimate form of communication. Kung kaisa, after sang inaway, dira, tanan-tanan na lang, kisa, hindi na maging istoryahanay. Pero kung mag-express gani through sexual, siyempre, consent, may consent nila nga duwa, wala pilitay, even sa married couple, wala pilitay, dapat may consent, kaya dapat mas ma-enjoy, ang sexual intimacy with the partner. So, it is also a way, sexual intimacy is a way of strengthening the couple's relationship and also your commitment to the well-being of their family. And basically, when a couple copulates or engages in sexual intimacy, it gives the brain releases hormones that cement the bond nga mas nagapabakod pagit. So hindi lang siya sa teorya but also sa chemistry sang brain naton. May gina-release dira nga hormones nga cement pagit sang marital o sang relationship sang couple. That's after the sexual act. Hindi ko malipat, vasopressin, and duwa na sila ka hormones nga gina-release ang aton nga brain. And every sexual act na may sexual intimacy ang married couple, because it's the best way to communicate, even wala ka mong kaistoryahan. It's the best way to communicate. And take note, it should be mutually consented by both partners. Okay? So, amo na siya ang dapat patina natin para magapabilin ang spark sang aton nga marriage. So intimacy gid gali dok ang isa gid sa way agod nga mapabilin gid ang marriage despite sa pila na sila katuig dok nga mag-asawa. Kag bis kami ara nasang bata. Hindi abot silingon nga wala na kamo sang intimacy, hindi abot silingon nga hindi na kamo pwede mangin sweet sa isa kag hindi na kamo pwede ka date. Yes, intimacy duwa sexual expressions kag sexual intimacy ang act mismo. So pwede ka ka-date, pwede ka holding hands, pwede ka kiss, hug, massage, pangambal na ako, hindi pagkalipatan. Touch, the power of touch. Yeah. So sa mga families, Dok, nga nakaangkon, bala Dok, sa mga traumatic experience, ini nga 2021, kay kadamo nga daan, Dok, sa mga nagkalatabo, bala last year, Dok, may COVID, may typhoon, ka mga iban, pag ito nga mga incidents, may mga iban, Dok, nga nadulaan sang miyembro sang pamilya, kung nagmalasakit, paano sila, Dok, makapanugod sini nga 2022? Sakto gina masubo gina nga kung kaminsaron gila nato very sad nga experience, and even you mentioned traumatic nga experience para sa iba and basically since nga tibagulang natapos ang holiday ang aton nga pag-celebrate sang mga importante nga mga events sa aton kabuhi sa December, so mayara kita ginatawag nga holiday grief yung mga psychologists would call it holiday grief. What is holiday grief? Grief or immense sorrow nga ka-experience ang isang katao nga nadulaan sang ilang pinalangga sa kabuhi, especially during holidays na bala, diba? You would want your love, the member of the family to be there to celebrate with you, pero because something happened, COVID happened, and pagig ng mga disaster na tabo kag nag-cause sang hindi naming experience. So basically, I want you to remember that you trust that grief is a process. Ang pagkasubo, it's a process. You may be sad now,
but you may not be sad tomorrow. Or maybe the next days to come. I'm not saying nga ginatagaan ta timeline, no? Ang grief wala actually timeline. Pwede ka gidya mag-grieve until such time nga ma-feel mo nga ready ka na. Pero gusto ko i-remind ta kamo no that losing someone is not a very good experience, but basically it is part of the process. Ang masubuan, ang maghibi, feeling ang sorrow very immense, no? That's part of the process. So you trust the process. Second, no, setting healthy boundaries, no. It won't be an easy start, sininga tuig, but it does not mean that life should stop also. That your life has to stop. No? Kasi ikaw, you have also your own life to live. No? So basically, you think of ways, no, paano ka maka-live man sang life mo to start anew. How to do that? So maybe you would want to, focus on the things that you can control. No? There are things nga hindi ka natin ma-control beyond our control, no? Such as the natural disaster, no? Calamities or things nga katapos sa life na nga wala ta control. Di na ya, wait ta may mahimo. Pero you focus on the things na pwede lang. Like for example, maybe you can start planning what you want to do sining a year, no? You can start your journal or things that you would want to achieve sining a tuig. No? Focus on the things that you can control. You plan ahead. And also, I think you might say, hindi ko maka-move on because one way or the other, I could still, the feelings of sorrow would always go back. No? Ang grief, hindi ko let go. Di normal lang na. No? Allow yourself to go through the process. No? Just damo-damo ka pa nga emosyon na pwede ma-feel, no? Along with that experience. But then allow yourself. You draw strength from each other, from your family member. And also, if you remember that loved one nga natula tungod sa trahedya, tungod sa natabo, I want you to find a way to honor his or her memory. No? I'm sure may ginbilin siya sa imo nga maayo nga memory. So paano mo siya balikan? No? Like for example, living your life in a good way, no, could be a way of honoring the memory of your loved one, no, para mas lamion ko yung kabuhi ko, mas mabakuron ko akong kaugalingon, mas mapaskugon ko akong kaugalingon, no. It's also one way of honoring, no, the memory of the person that we lost. Maybe you would want to create traditions or new tradition, di ba la? Kung kaisa you would wish nga tani, lapit na lang ang Valentine's, tani may ka-date ko. Di pwede man na, no, kung instead nga wala na siya, no, realistically speaking, di ba date ka, pero you date, for example, kung ba na ang natula, di pwede man ma-date mo imo kabataan, no, or i-date mo imo kaugalingon. Or you visit a place nga ginakatuan ninyo, no, i-date mo imo kaugalingon, no. Mapudlay na sa at first, pero you can, create new traditions. There's always, no, a way to restart your life. And I think it's also best to do something good for others, no, to help others, para at least mas mangin worthwhile ang imo nga life sa sininga tuig. No? And kung hindi na kaya, it's okay not to be okay. Ask for help. Help is here. No, pwede gid maka-ask help, pwede gid ka visit sa counselor, pwede gid ka call a friend, no, trusted friend para maistorya kung anong mga nabatyagan. No, because you don't need to go through this negative feelings alone. No, hindi mo paminsaron nga ikaw lang isa magdala sini. No, you also ask help para mas mabuligan ka. Okay? Madaming salamat Dok no sa dirang nga bahin bala kay for sure madamo gid sang nagakinahanglan sa amo ng mga words of wisdom kung paano man nila maatubang ang ila mga sitwasyon. Pero balik kita diri sa mag-asawa Dok, ang last message mo ba Dok sa mga mag-asawa para ma-maintain nga happy ang ilang marriage life Dok? Grabe, no. Paano i-maintinar ang isa ka malipayon nga pag-upod, no, pag sinalayon. I would like to give, no, my advice wala nang tawag, no, but to share, no, some insights sa couple through a parable, no. Marami pero kung mag-istorya na. Ang title sini is a parable of the net. Di ba la, when we say net, we would imagine net sa mga fishermen. So, according to the parable, no, marriage is like a fishing net. Ang pagpakasal parehas sa kuno sa isa ka fishing net. Each day,
fishermen use their nets to catch fish, no, and sell them at the market. Di ba la, na malakad sila sa lawod, magwato sila sa isda, no, tapos baligyan nila sa market. So one fisherman, takes his fish from the net every day, but lets the debris from the ocean accumulate. So ti siyam tang nagapangisda. Di may nagatapik dito nga mga garbage. Di syempre, no, di sa kakadalan, di ginapabayaan niya lang. Di eventually, so much garbage, so much debris is caught in the net that he can hardly cast it out of the boat. Hindi na madala sa boat, tama na siya kabukat sa mga, kung ano to nga mga basura ang nakaladala sa iyang net. No? But when he does, it's almost impossible to retrieve. No? Kung i-try niya, to kabudlay gid nga ibalik. So finally, in the fit of anger, sa kainit niya, ay kabugat, kaglabudlayan na siya, gincut niya ang net, no? Cut the net loose and goes home without it. So he's unable to catch and sell fish again until he buys another net. Siyempre, kinakat niya na to, napili na sa ocean, kinanglan niya magbakaliwat sang net. But there's also another fisherman. And this fisherman removes debris every time he retrieves the net with a fish he caught. So every time nga kung magdakwa sa sang net, pag-draw niya sang net, damo isda, pero mga debris dito, ti amatamat, siya may ginapang kakas. Each time he casts his net, it's clean and ready to catch more fish. So as a result, he catches and sells enough fish to support himself and his family. So ano ni siyang gusto ipaintindi sa ining istorya sa ato when it comes sa konteksto sa marriage. So in this parable, the fish are emotional needs met in marriage. So kada isa ang couple may mga emotional needs na kinahanglanon sa isa sa mag-asawahay. Kag ini ng mga debris kinatawag nila nga love busters. Magka love busters. Ini ang mga negative nga mga bagay nga mag-cause sa conflict sa couple. Love busters ang tawag naton. Ini nga mga habits, amo ni mga habits nga nagaka-cause sang unhappiness. So kagina pa paano ka maging happy. So basically, buhinan nimo ang mga love busters mo ini mga debris bala nga kada magkas ka sang net, gadamo. No? Kung hindi mo siya pag i-clean dira, pag pangkakson, di madamo, ma-accumulate. Kung kaisa malingan ka, i-cut loose mo na lang. So bad marriages are like the first fisherman's net. Mga bad marriages, sa muna ginapabayaan nga mag-accumulate ang mga love busters, ang mga negative feelings nga nag-cause unhappiness sa isa kag isa. So the burden of unhappiness they cause ruins the couple's willingness and ability to meet each other's emotional needs. Eventually, the marriage supplies, wala na benefits, ano na lang, cut loose na lang ang iba, they feel comfortable cutting loose without even trying, or without even trying to separate the emotional needs and the love busters. Good marriages are like the second fisherman's net. Love busters are eliminated as soon as they appear. Kung may makita nga hindi maayo, communicate. Kung may makita nga hindi maintindihan, istoryahan. Balik sa commitment, ano ang gusto mo matabo sa marriage mo? Not only after a year, not only after 2 years, how about the next 10 years, 20 years, 20 years? Will you still love this person? Will you still choose to be with this person? Kaya hindi man na siya siling natin lifetime commitment. So basically, kisa hapos lang mag-cut loose kung kaisang iban, sige, bay na, cut. Pero you have to remember, when you cut loose, it's not only you as couple will suffer the consequence, but remember your children and the family that you wish to create along with your commitment nga nag-commit ka sa isa kag isa para magpakasal. You see? So it is finding each other's emotional needs and complementing it. Kay ang lalaki may mga lain may mga emotional needs kaysa sa babae. So taking into consideration anong mga needs sa isa kag isa and you complement each other's emotional needs. Thus, by doing that, you will create a good marriage, just like the second fisherman. Naginstorya na ako sa inyo. Wow, kanami gidok sang lesson dok sang parable ngayon mo ginshare kanami man dok sang mga
tips man dok nga ginhatag mo sa babaw man damon dok nga mga pamangkot. So takadamo gid for sure sa natun-ano ang mga newlyweds kay mga may plano man nga magpakasal. Si Bombo Zalde dok na ano gid ko noon. Siya gid ko na may damo gid siya ko dok may natun-an. Pero damo gid ko natunan eksakto gid na kay Doc Donalyn. Sano ka na mapakasal, Bombo Zalde? Bo, Diyos ko, hindi lang sano, gali ang kasyon ha. Pero may plano na. Bo, Diyos ko, basi bala nga wala pa, ginuunahan naton. wala pa man, Doc. Pero at least damo na kami natunan at antes pa man magplano, no? Ti kabalo na kami kung anong dapat naman bantayan, Doc. Yes, very true. So thank you so much gid Doc Basi. Doc Mayara kada gusto nga mga tamyawon Doc i-greet sini nga gabi. Ay, gusto ko gid-greet ang akon nga pinalangga nga bana. Wow. Ang bago sa edad. Nang lang tawani pala mga questions, ikaw bisapat. Umayo lang kay mga sabat niya do parehas gid sa gusto ko isabat. Actually, no, Ram, thank you very much for loving me. Yeah, Wow. marriage, no. Usually, we always express our love to our partner. So, yeah, thank you po. Pila na kami katuig. Mga pila pa lang, 12 years pa lang. And we have 2 children, a boy and a girl. So, ginatamyaw ko man ang akon kabataan. Nambal ko, mag-talk si mami. So, anong himuon? Yun Siyempre, behave na sila. But basically, gusto ko man i-greet man ang akon mga upod sa DUP Visayas. I am connected with DUP Visayas. Ang akon mga upod sa office, sa guidance office, Doc Ana and Miss Marjorie, maayong gabi. No, aside sa akon, pwede mo na sila nato may istorya about sa marriage, mga expert mo na sila. And also, ang tanan nga nagapalamatig sa no, I hope nga it's not only that you hear and you said yes, you nod in approval sa ginhambal ko, but I just hope that it will also change your way of thinking about marriage, about relationship, and about being a couple, because it's more than that. It's more than just a decision. It is having your life together, creating family, creating a beautiful world para sa aton nga society, especially sa buong kadamo sa mga marriages, mga failed marriages. So do your share. This is also your contribution to humanity, to have a long-lasting and loving family, so that you can also create a loving children. Because the world, grabe ng kalibutan subong, the world becomes cruel pala sa kabataan. We can do something about it, but we can make it less cruel for our children when we create children who are also positive, who are also loving, who are also respect sa konsepto sa marriage nga ginahambal nato. Madam, maging salamat, Doc, sa iyong mga oras sa free counseling nga ginahatag sa amon. Oo, kung mapa-counseling ka mo, visit Articulate Psychological Center. Yan. Kadto ka mo check our Facebook page. Pwede gid makapaschedule for counseling. Makantod ako nun, Doc, mga few months from now si Bombo Zalde. Pwede, oo, pwede. Madam, salamat, Doc. Happy New Year dira sa imo, kasubong man sa imo nga pamilya. Thank you so much, Doc. Maayong gabi. Evening. Good night. Ato na batian si Doc Donalyn nga nakaupod natin sa subong nga gabi. Madamo kita naton ano mo dire. Kung padalman lang gid Bombo Zalde, kulang gid ang time tayo kung istoryahan gid ang marriage nga ginatawag. Kabay patani ang mga nagpamati sa aton sa dira sa Facebook Live kasubong man sa radyo. Madamo gid sa natun-an na balon kag himuon kay syempre hindi lang pwede nga pamatian dapat may act nga correct kaupod. Hindi lang tuod hearing kundi i-act naman ang aton nga kabati. Ready ka na Bombo Zalde? Hambal ka ni Doc, may mga senyalis na para mabalaan mga ready Kaya una na mga kabombo, madaming salamat sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi. Ginakulabos naging kita sa oras, nag-extend na kita gamay. Magkakitayin naman kita sa masunod naman nga Domingo. Kag sa katapusan, kami naman ang inyong nanging taghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let
We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.